Kag sa number 1, mga estudyante nagpinauli bangod sang screenshot sa istoryahanay sang duha ka estudyante nga madalang isa sa ila sang pusil sa eskwelahan. Nagkahangawa ang pila ka mga ginikanan sa naglaptang nga screenshot sang conversation sa Messenger sang isa ka estudyante nga nagaplano magdala sa pusil sa Escalante National High School sa Barangay Alimango, Escalante City. Gani, nagpasubot ang management sa eskwelahan nga magpauli ang mga estudyante subong nga Lunes, Hunyo 29. Basta sila ang pagasugaton sa ila ginikanan o kun guardian. Samtang mga estudyante nga wala nagpauli ang nagpadayon lang sa ilang nga klase. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo, hepe sa Escalante PNP, gin-share sang tiya sa social media ang conversation sang iya hinablos kag sang iya playmate sa Roblox nga online nga hampang nga ginkilala kay Jacob, 14 anyos. Si Jacob ang isa ka estudyante sa Old Poblacion, Escalante, mga 5 kilometers ang kalayoon sa Escalante National High School. Base sa istoryahanay nila, plano niya nga magdala sang pusil. Bango nagtuga ini sang panic, gintrace ang kapulisan ang account ni Jacob, kaginpatawag ang iya ginikanan. Sunod kay Jacob, iya ang account sa Messenger, apang deactivated na. Iya ginpanginwala nga siya ang nag-chat o kung nag-chat sa isa ka estudyante. Nakaroon sang nagkalain-laing nga ahensya upod ang chairman sang Peace and Order, Department of Education, Philippine National Police kag iban pa ang pag-blocklist sang Roblox nga hampang. Ginalantaw man sang otoridad ang kakulangan sang parental guidance bilang isa sa madamo nga rason kung nga may mga nagakatun-an nga violence ang mga kabataan. Base man sa impormasyon ni alias Jacob, masobra 200 ka mga tao, iban sa ilang mga foreigners, ang iladungan nga nagkakahampang sa Roblox. Sa announcement Lunes ang hapon, nadesisyonan nga ang klase mangin alternative delivery mode o kung ADM until further notice. Pero may mga estudyante mga wala gi-suspend ang klase, gitagaan nagliwi with the diri gagina ang kon mami, ang school division superintendent pati ang principal, ari pa man ang principal. So gialaw lang ma'am nga kung worried ang parents nga kwaon nila ang students, ginapapuli lang ma'am basta makakuha lang sa tent. Gina-facilitate na to ma'am and smooth sailing naman. Pero may mga students na bilin, akong students mo nabilin pud akong estudyante. Continue ang klase ma'am. Kay may mga inconsistencies ang kaning si alias Jacob ma'am eh. Okay. Hindi pang relay pero fortunate enough na nag-allow ang mama pati tong yang ginaalibay nga cellphone daw niya naguba, nag-waiver sila ma'am nga i-exploit nila para ma-found out nato gid ang what's the bottom line of this.